Digicast Negros 10, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region, ang amo ni Gadulong sa inyo. Kagyari ng ato ng mga top stories of the day, today September 23, 2024. City Treasurer sa Sagay City ginausi sa angot sa reklamo sa health workers nga delayed ang pagbaton sa health emergency allowance. Si Neko Kagduneko, magapatuman man sang saka sa bilis ng kuryente sining bulan sa Setyembre. Manag-scrap patay matapos gintiro sa reclamation area sa syudad sa Bacolod. Voters registration tubtub na lang sa September 30. Kag sa good vibes, pinaagi sa Tanaba na pa-eskwela sa mag-asawang ila siyam ka mga kabataan. Pinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, palaabuton ang mainit nga panahon kay man wala sa minamonitor ang pag-asa nga weather disturbance. Naghinay ng southwest monsoon ko ng hangin nga habagat kag ang easterlies ang sa karon nagaapekto sa Pilipinas. Ang easterlies amo ang mainit nga hangin gikan sa Pacific Ocean. Wala sa minamonitor nga weather disturbance ang pag-asa sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Gani mas mainit nga panahon ang palaabuton pero posible sa gihapon ang lapta-lapta nga pag-ulan kung kisa. Mangin makanay tubtob kasarangan ng baybayon gani safe nga makapalawod ang mga mangingisda. Sa number 9, sa September 30 na ang last day para sa voters registration sa COMELEC. Sunod sa kay Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria, padayon sila nga nagainganyo sa mga yadtong wala pa sa gihapon makaparehistro nga maghingalit na, labi na nga pila na lamang kaadlaw ang nabilin kag magatakop na ang voters registration. Ginaklaro ni Ananoria, wala na inis ang extension kag sa September 30 ang iga-accommodate na lamang sandig sa pagsulundan. Amo ang nakapila nga daan antes pa man sang las 5 sa sulod sang 30 meters nga radius. Mapatod naman ang registered voters sa Negros Occidental matapos ang ikatlo nga final nga election registration board hearing sa bulan sang Oktubre. For example, may sarabi ang within 30 meters may lista man tapos lawago ng ngalan person na una. Just the same mo ng certificate of filing kundi desi kung may ma-change mind gulpi ang sa October 8 na siya basta ito siya sang before 5 o'clock may 30 meter roll na ta. Since February, registration attorney until sa buong week na lang, kamusta ang observation ninyo? So far, okay good siya. Ang amon nga mga expectations sa araman na fulfill. Kaya amon sa buong amon nga target, makapadam ng set registration. So, one of the effects is due tayo na lang ang mga last minute lang. Sa number 8, line-up sa partido sa Victoria City para sa 2025 elections ang ginatugyan na karon ni Mayor Javi Benitez sa kay Vice Mayor June B. Bantug III. Hindi kasunod sa pag-anunsyo ni Mayor Javi nga magapapili na siya bilang kongresista sang 3rd District. May report si Nico Delfin. Dungan sa pag-anunsyo ni Victoria City Mayor Javi Benitez sa tuyo nga magpapili sa pagkakongresista sang 3rd District sang Negros Occidental ang pag-endorso sa iya sang Love Negros sa giban pa nga mga government officials sang distrito. Ang seremonya ang gintambungan sang linibo nga mga supporters upod ang amay ni Mayor Javi nga si Bacolod City Mayor Albi Benitez, Iloy nga si Dominic Nicky Lopez Benitez, Governor Eugenio Jose Lacson, kag tiyo nga si anay 3rd District Congressman kag karon TASDA Director General nga si Francisco Kiko Benitez. Tawag siya, no? So kapamangkot naman ang interes. Sino naman ang amon talaganan? Kaya ang amon luyan, of course, ang alagang Benitez. So, without further ado, we are supporting the candidacy of Mayor Javi Benitez bilang Congressman ng 3rd District 2025. Emotional kasubong.
Pero madamo nga salamat sa nga encouragement kag endorsement sa akon. Pero ang maayo nga ginsuguran kag hinimuan dapat ginapadayon. Bangod ang pagpadayon sini isa sa pagkilala kag pagsaludo sa magsugod kag sa mga nauna na nagsakripisyo agud may yara sang legasiya na nagapadayon. Si Vice Mayor Jun B. Bantog III ang ginendorso ni Mayor Javi nga magapapili alkalde sang Victorias. Sa vice-alkalde na, ginatugyan na mga lineup nila sa 2025 elections. And ang rest ng state will be announced. Siya naman announced. But direct successor ko ay si Vice Mayor Jun B. Bantog. Ginstory na naman ang iba niyong mga plano and programa, services. I'm very confident that we will do a good job as Mayor Victoria City. Ginapaabot sang alkalde nga mapadayon ang mga nasugdan niya nga mga infrastructure projects kagiban pa nga mga programa bahin sa climate resiliency kag edukasyon. Sang nagligad lang nga semana sa magbaton sang 5 ka mga major awards ng Victoria City sa ginhiwat nga awarding ceremony sang The Manila Times Philippine Model Cities and Municipalities 2024. Nico Delfin para sa DJcast Negros. Sa number 7, 3 ka mga command post ipahamtang sa Bacolod City Government Center grounds para sa nagahilapit nga Mascara Festival. Nasugura na ang pagtukod sa mga carnival rides sa anay bakante nga lote sa likod sa Bacolod City Government Center. Ginsiling ni Poso Head Retired Police General Primitivo Tabuhara, ang carnival ang kabahin sa butangan nila sa command post para mapasiguro ang kalinong. Kagbapunggan ang mga kaso sang pagpangawat kag posible kinagamo sa nagahilapit nga Mascara Festival sa bulan sa Oktubre. 3 tanan ka mga command post ang ipahamtang sa BCGC grounds. Diri man magatiner ang mga emergency responders kag iban pa nga mga security personnel nga magabulig pabaskog sang seguridad sa tuigan nga kahiwatan. Kaina, ginsapol na ni Tabuhara ang katapos sang poso kabahin sa pagpanghanda para sa deployment sang personnel sa mga festival sites. So far ang aton diri nga sa Mascara may ara kita nga combination sang sang PNP, Poso, aton yung mga post multipliers, aton nga K9 units, may ara man nga mga K9 nga ga-volunteer man para mag-sanitize ang aton nga vicinity to ensure nga wala sa mga threat nga. Sa number 6, bangkay sa isa ka lalaki na sapwan sa isa ka punong sa San Carlos City. Nasapwan ang bangkay sa isa ka wala sa gihapon makilalaan nga lalaki sa punong sa sitio Maluluyon, Barangay Punaw, sudad sa San Carlos, Domingo sang aga. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Nazer Canha, ang Chief of Police sa San Carlos City PNP, nasapwan sang tag-iya sang punong nga may nagalutaw nga bangkay sang tawo sa iya nga propiedad. Dugang panikan galihon man nga nakig-angot ang tag-iya sa mga otoridad kag nagapadayon ng investigasyon sang kapulisan angot sa pagkilala sa bangkay. Sunod sa PNP, nagapang-idaron sang 20 tubtub 30 anyos ang mga persona kag wala sang panapton kag wala man sang pilas ang biktima. Sa number 5 naman, isa ka manog scrap ang patay matapos ang gintiro sa may reclamation area sa Bacolod City. Patay ang 30 anyos nga lalaki matapos gintiro sa reclamation area sakop sang Purok Lampirong, Barangay 2, sudad sa Bacolod, Domingo sang aga. Sunod sa kay Major Eugene Tolentino, Station Commander sa Police Station 2, ang biktima maging kilala sa kay Aljon Baticados, isa ka manog scrap. Kag-residente sang Purok Masagana, Barangay 6 sa Bacolod City. Dugang pa sang PNP, nagapang nakaton si Baticado sa dalan sa ginpalapitan sa isa ka wala pa makilalaan nga persona nga nakaitom nga jacket kag may tabon ang guya kag gintiro sang makaapat ka beses kag gintunaan sang iya kamatayon samtang ang sospek nagpalagyo sakay sa motorsiklo. Nakuha sa lugar sang insidente ang 4 ka mga basiyo sang caliber 45 pistol. Ginsiling ni Tolentino nga sa karon nagapadayon pang ila investigasyon kag hindi pa mapatod kung ano ang motibo sa pagpatay sa biktima.
COMELEC Bacolod temporaryo nga mag-asylum sa opisina sa Liga ng mga Barangay para sa filing ng Certificate of Candidacy. Sumugod Oktubre 1, temporaryo anay nga mag-asaylo ang katapos ng COMELEC Bacolod sa opisina sang Liga ng Barangay sa Dalan San Juan. Kabahin ini sa pagpanghanda para sa filing ng Certificate of Candidacy para sa 2025 elections humalin Oktubre 1 tubtob Oktubre 8. Ginsiling ni COMELEC Bacolod Election Officer Attorney Revo Sorbito. Ginatingwaan pa sa City Engineer's Office nga mahingagaw ang renovation sang Anay Dar Office Building sa Barangay 14 nga amo ilasayluhan antes matapos ang tuig. Masami, ginabaha ang opisina ng COMELEC sa Bay Center kung tig-ululan. Kaya nakikisugilano na si Sorbito sa kay Mayor Abdi Benitez para sa ila temporaryo nga sa ililuhan. Ginapaabot sa pamunuan sa COMELEC Bacolod nga matagaan sila sang mangin permanenteng office space sa tion nga matapos na ang construction kag rehabilitation sang Anay Bacolod City Hall sa Dalan Luzuriaga. Actually, for the filing of COC, we already requested some transfer of venue. No? So, ang aton nga filing will be held dito sa Liga ng mga Barangay na Social Hall. Mm-hmm. Pero ang office mismo is I don't think we can transfer by this year, no? Kay Sa number 3, sa Social Hall naman sang Provincial Capital, magabato ng Provincial COMELEC sang mga Certificate of Candidacy sa madason nga semana. Sunod sa kay Provincial Election Supervisor, tungod nga wala man sang lugar sa talatapan sa Provincial COMELEC, ang filing ng COC para sa mga provincial post lakip na para sa Congressional Office ang patigayunon sa Social Hall sa Provincial Capital. Oktubre 1 tubtob 8 ang filing ng COC nga magasugod las 8 sa aga tubtob las 5 sang hapon. Humalin sa gubernatorial, vice gubernatorial katapos sa sanggunian panalawigan kag para sa Congressional Post, gina-file ang COC sa talatapan sa Provincial COMELEC. Sa mayoralty, vice mayoralty kag para sa konseyo sang tagsa naman katalatapan sang election officer maga-file. Pahanumdum sang COMELEC sa mga kandidato, kompletuhon ang dokumento nga dapat 5 copies, notarized, kung may partido original nga copies ng Certificate of Nomination and Acceptance. Sarang naman, makapatuman sang fanfare o kung gimmick sa tagsa ka filing basta sunod sa COMELEC, hindi makaistorbo sa filing. Prepared na inyong documents, mag-file ka mo. 5 copies, back-to-back na siya. Legal size, make sure nga notaryado, original ito nang ginasubmit sa amon, together with your CONA, Certificate of Nomination and Acceptance. Kung hindi ka mo independent, kung may partido ka mo, may mga signatories na may nakasubmit na ka mo sa law department na mo, I think previously na. Tapos, original man ang CONA. Sa number 2, Nuneco kag Sineco magapatuman man sang saka sa bilis ang kuryente sini nga bulan sang Setyembre. May 85 centimos nga saka per kilowatt-hour nga balayran sa kuryente nga ipatuman ang Sineco paagi sa Negros Power sa bulan sang Setyembre. Ganihalin sa 10 pesos and 83 centavos per kilowatt-hour, mangin 11 pesos and 68 centavos per kilowatt-hour na ang isukot nga distribution utility. Ginsiling ni Jonathan Cabrera, spokesperson sa Negros Power, nga tuga inisang generation charges nga ginasukot sa mga electric supplier kasubong sang WISM. Mayara man sa dugang nga saka sa transmission rate pero wala sang pagbago sa ginasukot nga distribution charges sang Sineco. Nagapabilin sa account sang Sineco ang ginabayad sa mga konsumidor samtang wala pa sang Certificate of Public Convenience and Necessity ang Negros Power nga gikan sa Energy Regulatory Commission. Ang Nuneco ang nag-anunsyo man nga may pagsaka man sa bilis ng kuryente sini nga bulan sa Setyembre. Halin sa 13 pesos and 79 centavos per kilowatt-hour, nangin 15 pesos and 4 centavos naman o kung per kilowatt-hour naman ini. Patag sang management sa Nuneco nga ang rate increase ang tugas ang saka sa generation kag transmission charges kag sang niligad nga semana damlag pa nag-anunsyo naman ang Nuseco nga may pagsaka man sa bilis ng kuryente para sa bulan sang Setyembre. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, ginapausi sa karon sang alkalde sang Sagay City ang natabo nga pagka-delay sa pagpanagtag sa may kapin sa 7.1 million pesos
nga health emergency allowance para sa mga frontliners. Ginsiling ni Mayor Narciso Javelosa Jr. nga sadtong August 27 nagpadulong sa iya nga talatapan ang mga nurse kag mga doktor kag nagreklamo nga apesar nga nag-abot na ang pondo para sa health emergency allowance nila, wala sa gihapon makabaton. Patag ni Javelosa, 22 milyones pesos ang kabilugan nga ginrelease nga pondo sa Department of Health para sa mga nagserbi nga frontliners para sa Sagay City. August 16 na withdraw na ini sang City Treasurer nga si Juvie Pinungan kag natigayon na nga ang releasing magluwas na lamang sa nabilin nga 7.3 million pesos. Sang iya nga ginpatawag ang Treasurer suno sa kay Javelosa, patag sang Treasurer among ang nangin masako sa rason nga wala ma-release ang pondo. Hindi man mabuksan ang vault nga sa kinaandan, dira ginabutang ang kwarta bangod ginsiling ni Pinunggan nga hindi niya madumduman ang number combination. Sa karon, ang City Legal Office ang nagauyat sang investigasyon suno sa kay Javelosa. Nagapabilin sa pag-report sa iya trabaho si Pinunggan. Kag may kaugalingon naman ini nga abogado. Intiguan sang DJ Cas Negros nga makuhaan sang bahin si Pinunggan pero wala ini malabot. Sa bahin sa syudad, ginapangitaan sang medyos para babayaran ang 7.3 million pesos nga inog-release nga pondo. Patawag ko na siya. Kag diri kami nagkumpultasi sa office ko. Tuwing kung ka mo ay muli ginatag ang 7.3. Amo na lang na ang natilip sa 22 yun. Ang iya rason nga kasako ko no si Ilada. Ginaamin niya nga nadula or aralan da sa vault nga hindi mabrihan? Wala iya ginaamin na wala siya pero ko nga ang akong kwanda nga ang wala mo mahatakin. Kasi ko kung may kwanda na kung pa-open ko siya, hindi siya mag-open, pinalipat siya kung sa competition. Kaag sa good vibes, ang iban sa aton paborito nga kanon ang talaba. Pero nakaibalo ka mo bala nga at least 8 months ang kinahanglan para ma-harvest ang talaba? Yaring report. Duhalos bisan diin ka magkadto, may nagaulhot nga baligyaan sang talaba. Kay man, kadamo sa manugkaon sini. Ang preska nga talaba, nga bagulang harvest, itusmaw sa nagabukal nga tubig sa pila ka minutos, isaw-saw lang sa sinamakan, goods na. Ang Hinigaran, ang isa sa mga popular nga balaklan sang talaba. Diri sa Hinigaran River, kadamo sa mga floater. Sa sini nga mga floaters, may mga nagasagod sang isda, may ara man sang talaba, kag isa na dira, ang pamilya Escaro, nga isa sa mga nagapanag-iya sang floater diri. Sa talaba na ginbuhi sa mag-asawa nga Joffrey kag Elsa ang ila kabataan. Halin sa pag-alsada sang talaba, subong naga-culture naman sila. Una, naga-alsada lang ko. Tapos ginalibot sa Isabela. Ang talaba? Ang talaba. Tapos, paano nyo pinsaran nga magsugod nga inyo, Gidya? Sa, ano nga, ang bata ko, nakakuhan sa guwa. Kaya mo na iyan ako, project. May floater na, Gid? Floater. May isda na, may talaba pa. Halin sa pag-alsada, sa una, kapag alsada ka lang baligya, libod, inyo na ginsubong niya. Oo, amo na naging produkto ako na lang nagaba. Kami na lang ni Mr. na baligya sa Isabela. Istorya sang iya Mr. nga si Joffrey sa Isabela pa nila ginadala ang ilang nga talaba. Halin las 8 sang aga, ara na sila didto. Wala pa maglas 12 sang udto, makapaubusa sila sang duha ka kaha sang talaba. Si ang amon niya ni Mrs. Amon na yung amon di yung produkto. Gaway naman kami siningang ginabaligya na amon man sa iban. Kami na lang yung baligya sa... Ida-diretso ka mo mismo garik ta baligya? Kami lang diretso baligya. Amon gina-atado na amon sa lamisa. Tapos may pa bakal man lang lapit sa amon. Pila na katuig gibaligyan ang gaga-talaba ka mo, sir? Lawig na eh. Lawig na... Kaya lawig na ang baligya na kasi Mrs. na primero baligya. Bangod sang talaba, napaeskwela nilang ila siyam ka mga kabataan. Kagang iban sa ila, nagatrabaho na sa iban nga pungsod. Gani, nakasugod man sila sa ila kaugalingon nga floater. Hindi lang talaba ang ari diri, may mga isda pagid sila. Pareho sang mga bangros, inid kag kikiro. Si Jason, ang isa sa mga kabataan nila nga nagapangamot sa floater. Hindi man kuno basta-basta ang pag-culture sang talaba.
Kung ano kadasig inikanon, amo man sina kalawig patubuon. Ang minimum 8 ka bulan. Ginatuhog ang mga bakante nga aluka basang higot, ginabulad sa init, kag ginatanom sa suba. Sa panahon nga season sang similya. Kagamo na maula kasang season nga tig-similya sang talaba. Saan una sa? Mga tigululan, mga May. Oo. Sugod sa May, June, dira. Dira. April, May, June. Dira ka gina dapat makuhan. Kaya mo na ya season sang pang similya sang talaba. Butang mo na sa tubig? Oo, pabutang na sa tubig. Kagamo na matubuan lang. Kag sa bungol nga suba sang hinigaran, manamit kunong ila talaba. Kung magsiling ka nga bungol, hindi konektado sa kabukiran ang ini nga suba. Ang floater nahamtang sa area nga nagasamo ang tubig dagat kag tubig sang suba. O dre nga suba ya hinigaran na nang nami ang panimilya sang talaba. Kasi iban nga suba daw hindi man nami panimilya sang talaba. Oo. Kimi na pos nga nga tabang. Dre bungol nga suba. Bungol? Dagat gitu. Bungol. Nga bungol daw. Kay way lapos alin sa bukid. Ay, okay. Yung sa bago mo na may lapos sa bukid. Ari wala niya sa bukid. May mailan. Okay. Kung kisa, nagakatuigan pa antes ma-harvest ang talaba kag pwede na makaon. Gani next time, nga magkaon ka sang talaba, pasaburi maayo. Paminsa na lang, nga pagpatubo sina, daw amo-amo lang kalawig sa pagdala sang isa ka iloy sa iya nga bata sa iya nga tiyan. Bago na ko ito kabati, isang bungol nga suba, but at least may dugang tang ihibalo, no? Ang suba galing nga hindi konektado sa bukid, natawag nga bungol nga suba. Shout out anay sa kay Ma'am Lourdes Pico, mayong hapon DJ Cast Negros X, si Luisa Norbe Mesias, mayong hapon DJ Cast Negros, si Annabel Arca, mayong hapon, si Gloria Bantige, good PM DJ Cast Negros X, God bless you always, God bless you more ma'am. Si Lindol Sunyo, mayong hapon Negros, si Halandoni Marcelo, nagsilingman nga mayong hapon Digicast Negros. Kag si James Mundihar, mayong hapon Digicast Negros X watching from Manila. Kag amoy atong top stories of the day. Tubtub sa buwas, ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.